aton nga bilog manigong kalibutan. Mayong ugto lang sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga channel Pirot Haranista. Yari naman kita na magadulong naman sang pila ka mga ambahanon sa kinaugalingon naton ng mga ginpang diyon, no? Samtang wala pa gali ako makadulot, no, kay may bag-o na makita subong nga mga ambahanon nga ginpang diyon. So unahon ta na ining ginapangabay gid sa aton nga mga kauturan, ining ambahanon, no, nga nagartigulo bahala na ang buwas. Kaya nakita ko, no, ginablagan ni isang nga kauturan na to, no. Pero ang ginagamit nila ang aton -1, ginakanta-kanta nila. Okay lang na salamat pa kita sa ila kay bisan paano ginadumdum nila ang aton ng mga ambahanon, no. Kaya yari anay ang bago nga awang dulot aton sa inyo, no, bilang pamatuod, no, nga kita ang nag-record sa sini nga ambahanon ang nagatigulo bahala na ang buwas. Sa higag sang baybay sa puno sang luma dito ko gintuan ang hintong kog makagtimugin bato sa walay duha-duha tagsagtunga tiyo tagsagtunga diyon malipan kita balas sa baybayong atong gipong tuhan kag magsumpalay sang hugmang gintukan malinaw ang tuyo hangin sa amihan lupos na kalipay lupos na kalipay atong nabatyagan umalos ang tuyok pamin sa bagat nanukurang mahulog pasang ulan dalang ko nga balong ang nagkalagkakag ng tampalas sa tuhang tumanaan katulad sang balas-balas naman ito mang paghigugma mo magdalian nurin ating mabasyahan sang baybayon yukay lang nga salyat yukay lang nga salyat maanong layon mahapdi batyak kung sobra pa sa pila sa timo pag-uwi pagkampalas kalipay ang gas luha ang patubang
bahala na ang buwas. Okay, no? Amoy na. No? Bahanon nga nagatigulo, bahala na ang buwas, no? Sa 1990, sang 2003 lang na ito na, 2004 lang ito na, no? Na-record, no? Sa, no? Bayaran na sa atong album, no? Kag sa karon, no? Diri sa atong channel, siling ko na sa inyo, no? Magatulong naman kita sang sila ka mga ambahanon mga bag-o naton din pangdiyon-dihon. Yari ang aton mga bag-o nga gindihon o kung ginkumpos ng ambahanon nga nagatigulo Karika Palangka. Sa mga paglipas sang inadlaw kag tiniyon, ang tampad ko nga paghigugma padayon. Kari ka palangga, kari ka nasa luko, kag ipabatyag ang kainit sang hakos mo. Ipagpatyag sa akon ang imo pagpalangga, at ug nga mag-ugaw ang pagkagha. Nagapabilin sa dughan-duhang gugma mo. Ikaw lang ang tanan sa kabuhi ko. Walay kabilinggan ang mga pagsakripisyo, may kaluoy pa man ang Ginoo. Kari ka palangga, kari ka nasa luyo ko, kag ipabatyag ang kainit sang hakos mo. Ipabatyag sa akon ang imo pagpalangga, at ug nga mag-ugdaw ang pagkagha. Nagapabilin-bilin sa dughan ko ang gugma mo. Ikaw lang ang tanan sa kabuhi ko. Walay kabilinggan ang mga pagsakripisyo, may kaluoy pa man ang Ginoo. Walay kabilinggan ang mga pagsakripisyo, may kaluoy pa man ang Ginoo. Sa mga paglipas sang inadlaw kag tiniyon, ang tampad ko nga paghigugma padayon. Okay, no? Mga kabyanan, no? Amoy na, no? Ang aton, bag-o nga ginpangdiyon-dihon ng mga ambanon para gid sa inyo, no? Kung hindi ka mo bulag diri sa atong channel, kada kuan naton may dulong kita, no? Nga mga bag-o nga mga ambanon, diri lang ninyo na mabatian, no? Hindi nyo na mabatian sa mga kuan lang sa aton, sa mga ilog o kung kuan lang sa aton, no? Pirate sa aton nga mga record, no?
halos kada pangako ko sa inyo, halos kada Domingo, no? May ara kita ngay dulong sa inyong mga bagong ambanon, sa pagpalibog man sang inyong alaga, no? Bisan hindi lang sing original ang mga tuno, no? Bisan ikon naton to basta aton, no? Naging pang himo, no? Ang mga lyrics, no? Para gid sa inyo tanan-tanan, sa para no? Sa pagpa kuan man sang aton pulong ng mga Ilonggo, no? Okay, yatong nga mga ambano, no? Ginahalad gid naton dira sa aton nga mga naga-support gid sa aton nga sa aton channel pero Taranista, no? Labi na gid sa kay Ma'am Mary Recabar, no? Yara sa Florida, kag sa kay Ma'am ang Emilyn Pedregosa, subong man sa kay Ma'am Mafi Pedregosa Andaya, kag sa kay Abyan Bubuitan, labi na gid sa kay Ma'am Health Chances, no? Ngayara sa Hong Kong, no? Kag subong man labi na gid sa aton nga mga naga-support sa aton sa kay Ihada Jima Muniba, no? Ngayara sa Singapore, upod sa iya mga grupo, no? Nga sa Old But Gold Friends, no? Kag sa mga Rabunibas, mga Muniba Mamilida, no? Sa Barangay Kalayo, Kabatwan. Mayong utulang dira sa inyo. Kag subong man, no? Kag hindi gid aton ni paglipatan ining aton nga naga-support gid sa aton si Toto Edward Vera, ngayara sa Canada. Maayong utulan o kung maayong adlaw lang dira o maayong gabi lang dira sa inyo tanan, no? Dira sa Canada, no? Aton nanda ka mga pana sa day pangali ni, no? Sa day Mari Bernadette, no? Sa Canada, no? Si Day Jinjin, no? Ang original anong motori na daw medyo dimalas siya sa heaven, no? Kaya antes kita na magpadayon, no? Yari naman anay ang pila ka mga shout out ikan sa aton nga mga kauturan. Shout out sa 18 nga nagalantaw subong, happy watching. Lihog share sa ang aton live para dolo pagid aton viewers. Shout out sa kay Jazz Baker o Baker. Happy watching. Ag sa kay nang Ani Ferranco, happy watching nang. Ambaya may udto tatay pero always di kami nag-aabang sa mo live every Sunday pa request naman ano diyan. Pa English. Uy, hindi ko maano ang request na. Comment lang liwat, ma'am. Shoutout sa kay Bonji Luna 8001. Sa gusto mag-request yung pa-shoutout, comment lang. Comment lang liwat ng Ani Ferranco yung mga request. Hindi ko mabasa. Thank you. Okay na? Okay, may pamansing no? Yari anay, no? Idulong na ito na anay sa inyo. Ining isa kaambahanon na nag-artikulo ang hulaton ko. Kung halos pala magtumbo nga magpahilayo ka na, hindi hugid sa lang mabato kag mahimo nga kalintang ka, walay liwang nga igapili kung di magpagkabuot ka na lang o diwan ko saksi paungsad nga bulan sa tungaton ginsumbahan mag-ano kita ko palanggan kung imo pagkatalikdan isang batong pa sa buot ko
mapakabuot ka na lamang. Ulaton ko ang pagbuksan naman sa kulay, pasiti mo nga mahangpan. Mabugat man dalag-dalahon, ang kalisod kong naangkon. Daw pili kong nagigmaan pos, ang magpuyusing isahanon. Igatugyan ko na lang sa langit, kung ano man ang akong madangatan. Ulaton ko ang pagkuksat naman sa bulan, nga nanging saksi sa hangtanan. Mabugat man dalag-dalahon, ang kalisod kong naangkon. Daw pili kong nagigmaan pos, ang magpuyusing isahanon. Igatugyan na lang sa langit, kung ano man ang akong madangatan. Ulaton ko ang pagbuksan naman sa bulan, nga nanging saksi sa hangtanan. Ulaton ko ang pagbuksan naman sa bulan, nga nanging saksi sa hangtanan. Okay na? Muna ang banon nga nag-artikulo ng ulaton ko para gid sa inyo tarantaranon. Okay no, kaya pamansing man naga-request no, yari paginanay. Idulong paginaton anay ning bahanon isingit na to. Ining mga ambahanon nato nga wala pa ni ma-record no. Para gid sa mga naga-pirata. Yari ang ambahanon nga nag-artikulo ng daw hangin nga gugma.
nagdala sa sinumpaan. Mabudlay bulaon, mabudlay kalingkahan. Tawhangin nga gugma, hindi mapanas sa panunduman. Mabudlay bulaon, mabudlay kalingkahan. Tawhangin nga gugma sa tagpusoon. Nangin handumanan. Okay, no? Yara na, no? Nagulong natin sa inyo. Siling ko na ang mga napangdiyon-diyon na itong mga ambanon, nga ay pamahataga natin sa pag-upunway pa natin ang record, no? Sa mga complete instrument, no? Kaya ginabanat lang natin ini sino tanan, pagi lang sa acoustic, no? Kaya iniya pinakuan naton sa inyo kay damo man ang nagataw sa aton nga mas nami kung acoustic lang ay para kuan gid, no? Original, no? Kaya iti kung taga para kita magrasyahan mo sa pagkakadlaw, no? Ipa-arrange man naton, no? Para no ibutang naton sa mga sa mga USB, no? Kaga basi parang kung kuan naton sa mga Spotify, no? Okay, yari anay naman ang pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Huwag iti may nagpa-shout out dyan. Happy watching sa 23 nga nagalantaw. Shout out lang sa inyo tanan. Lihog share sang aton live pagida para doro aton viewers. Shout out sa kayo ng Nestor Plaza. Happy watching. Para sa inyong kabuhi sa sining aton nga Mayroon man? kalingawan, no? Sabawon na 20. Para nga kung gusto ninyo, no, nga mga bag-o nato ng mga ambanon mabatian ninyo, dire kamo kadto sa aton channel, no? Sa bagay kung kisa gani kung kudaw dali man ta magsungod nga nga mayo pa gani nang gina kuan lang nila nga aton nga kuan, no, katapusan daw kita pang nahimo nga copyright, no? Paano ay hani makuha ni Google naman, no? Makontrolar ng mga naga-vlog, no? Nga, sige lang, siyempre, depende na sa inyo, kung dito kung mamati, kung dito kung walang tao, no? Sa hindi siya nga original, no? Ate, dira lang na iya sa inyo, no? Ang akon ginapropadayon ko lang ni na tungod sa pag-support man sa aton nga kaugalingon ng mga kultura, no. Kasi wala kita naga-pansini sa kuan man ay kung madamo lang ang naga-anuman o inspired ka man laban sa pagkahimo sa mga ambanon. Pero kung daw wala naman gawa si may appreciate, no, ti isa daw mahuway taray. Kabay pa, no? Ipalihog pag i-share, no? Kaya kapin pa sa subong, no? Wala pa kita magkakabaton sang papay halin kay Google, no? Pila na kabulan, no? Kay nagbago ang iya nga no? Ang iya nga pag subong ang patakaran, no, ni Google, no? Ga antos lang taray subong, bisan wala tati sinintimos kung isa gani daw hindi na kita makapagsang aton nga loan tungod kaya pila na kabulan daw, mga 5 kabulan o kung ano nakabulan nga way ka way ni Google padala sa aton bilang sweldo ti simple dugay naman kita na monetize, hindi man pwede hindi niya na pagpadalahin monetize na tano sa pila ka bilog na ang nagalantaw may sinintimos man tatani gihapon, no? Galing sa subong ay tinagbago ang patakaran na pila na kabulan ng pag-antos naton subong wala kita sing ginabaton siya sa iya halin kay sa kay Google. Sige lang maabot nila basi tingubo na ni Google.
Okay, no? Yari naman anay ang bahanon ay tulong naton sa inyo. Yari ang ambanon nga nag-artikulo. Ah, Kamutlay galikon bayan sang ngaton kapihak sang bukan gabi-gabi kag adlaw nagaantos lamang sang kamingaw kapait kung walang pinalanggan kay oras-oras ang pagkakhan naantos ko lamang ang kamingaw sang pagdiya mo kung bilang singsala sa Diyos manginmatay na lang ako kasakit nga dumdumon kung wala ka
Okay, no? Amoy na ang ambanon nga nag-artikulo ng initin siya. Yari pagid no, kaya ining ambanon ginapangabaygid sang aton no, ng mga kauturan, ining ambanon nga nag-artikulo kabuhi sang pispis. Pagkataong tulog ko sa mga kapispisa, samtang nagkakabuhi sa may kagulangan, isang walasing nakatatag upo nagkaatipan, puno sing kasadya pagkatugak naan kung kaangay sang pispis ang kabuhisang tao na wala sing manggaran kag wala sing higado, wala sing malupigo sa ilang nga grupo. Ang pagtinangdanay nagapalan ko, ang pagpangabuhi sa dutang luhaan, kung may kinsuburan, siyempre may katapusan. Isang paang tubig nga sa pusay nagikan, sa dalayuhon nga mahal kahulusan, kaangay sang tubig nga may kahulusan, ang aton kabuhi diri sa kalibutan, sambit sa pagbubuo sang kahitaasan, nga ang kahagidahi mga langkap sa duhan, nga ang paghidahi mga lapkap sa dughan. Okay, no?
antes na makita ng padayon, yari naman na ang pila na shout out gikan sa atong mga kwan, no, kabay pa, no, nga naga padayon na ano mo, no, sa atong channel, no. Amo lang ni subong atong na para iti subong sa quality, amo lang kabalo, no. Iti nagatigulang na ta, do hindi na ta pwede ka biyahe-biyahe la, no. Mo nagkapako tayo sa rin pero te gabi na nga daan, kisa permita mabasa sang ulan. Nendok ko makaabot to sang last trip ko kisa ay kune India kaagi taga alin sa dito alin sa kwan kaagi kita ka basa kita hasta disbalay, no. Ano mo be alang-alang hindi ka magsakay kay muragani ang ginkuan nila ng jeep nga ginasakyan nato, no. Last trip. Nag-viral. Nag-viral. Oo, nag-viral, no. Ito nakagi kita na sakay, no. Kaya ang buta nga ang agin ano man niya sang iba anong timo biyahe alang-alang man nga hindi nila pagpasakyon ang panay nagakinanglan nga makapauli, no. Ay kaluluoy lang tong tip, no. Hindi lang ko ingadla na. Ngayon gini multahan ki no ba ang ilatan ito sina nga para makabulig masangkwan iti. Siyempre damo ang pasahero ang pinpaka mga alas 9:40, no? Damo pag pasahero iti kalabanan nang nagaulubra sa call center, no? Alang-alang mapuli sila dayon mga babae pa, mga dlaga kag mga kuan, no? Ati karapit sa babaw ka tope. Hasta ko baw pag ulan hindi na kumit panahog sige dlaga ng slakyan tiya. Parigo kumit kantanan ni. Kaya amo na nga naka-decide ako lang na yung magpuwayo-waya na sa rin, no? Na pasensya gid sa kuano sa management sa rin nga hindi kita maka kuano tungod sang kuano ito siyempre. Tigulang na ka pirmir tabi ka kuano ti daw amo lang ano daw kita nalinis ang kuano anhon lang sang gina-take naton nga ginadulot sa aton ni Doc Hiko kay supplement mo lang na sa ate ginakuha kita pirmi sang trangkaso, no? Daw kita nalilan sang trangkaso, mayo gani kay nang gina-promote nang ginagawa naton nga ginapansaton ni Doc Hiko. Makapian-pian gid, no, sang supplement lang pero makapagpagkuhan gawas ang aton lawas, no. Okay, no, kaga yari anay ang pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kaptura. Hi, tayo pirot pa request sa pintas nga damgo pa shout out kay Nanay Teresita sa Tabayang Tigbawan, Iloilo, hambal ni Soil 29. Okay. Nga duwa lang ka. From Walter. Ganun lang. Nung pirot pa request ko rin para sa taga Timala na Cavite, hambal ni Jersky Drago TV. Sige sa kay Rough Lines TV 320 galagasan sa kang sticker nga 50. Thank you gid. Thank you gid, no. Kaluluoy na subong nga vlog ang naga-vlog inyong amigo. Hello po tayo pabati po sa kay Albina Caborna nga pamati sa pungsod sang Malaysia, hambal ni Jessica. Dito ko to. Good noon, Tatay Pirot. Pamaya ako inablos ko si Alexander Sampilo nga happy birthday. Ayan, happy birthday, my friend. Inablos na niya. Request ako no... I also request you happy birthday. Okay. God bless tayo. Pero tayo nag-automatic kabe English. Abal nang Mary Jane. Automatic. Okay na? Why naman? Okay lang. Bilang doon ang kanta nga para sa inyo. Ilang mga kayo nga mapinta sa kanto, no? Kagang kuring, no? Kuring itong isa. Yari, para gito sa inyo. Didirekta ko lang ni. Mapintas na dampo sa atong ikaw
kalipay halos mahina ko sa adlaw kagabi kuning ginahandong nung matay sa puso mismo tiyak nga pahing subok ang kuring wala si kalipay kung wala si Lihim napakaianhong niya garantiya daling sarap niya masin ang oras adlaw sinimahin tamo tawo pasya sa may plaza dito ang sinining ay masinulubon tuhan ang kurigas sa may plaza nakita ang duha kalipay sa dumhan nagagamba nalipay sinining nalipay ang kuring story na may happy ending. Okay, no? Yara na, nadulong na to ng inyong mga ginapangabay, no? Dili naman kita na, no? Takop sa sining aton na kalingawan diri sa aton channel pero aranista no palihog pag ito parihog lang share na sa iba no kay para nga makadamo-damo man kita di sa aton nga pano pagod nga magawa si Google no makuha man ang atensyon ni Google no nga mapadala na ang aton nga pano mapapay na diri lang ana kita kutob no pasensya ka mo no kay amo na gid lang nga akong dinikapan sa adlaw no diri lang kita sa aton channel no kaya sa aton manabing nga page sa kwan kay hindi na kita gawa ka biyahe no ang palang ninyo ang inyo lagad no kay tigulang na senior citizen na no kaya okay, no? Diri na kita kutob. Tubtub naman sa kasunod ng Domingo diri sa aton channel pero Taranista, no? Kakababay na lang nanay sa inyo tanan-tanan.